Action Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Kanzays. Upgrade your immunity, do it with Kanzays. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pitsa 29 na bulat sang Abril, tuig 2020. Ano ang mga balita ka mga isyo karon nga aga? Bisan diin mubukaron ang tanan nga balita nagapanguna ang COVID-19. Talakayon ta ang gin-aprubahan kahapon sa special session sang Sanggunian Panglunsod sa siyudad sa Bacolod. Ano ang gintalakay? Ang aprobado nga resolusyon nga gin-autor ini ni Councilor Renisito Novero nga igaduso sang siyudad sa Bacolod ang padayon pagpalawig sang enhanced community quarantine diri sa siyudad sa Bacolod. Aprobado sang Sanggunian Panglunsod. Pero klaruhon talang ang pag-aprobar sang Sanggunian Panglunsod sining resolusyon depende pa ini kung bala ini pasugtan sang National IATF, kung bala ini pasugtan ni Presidente Rodrigo Duterte. Kay ining resolusyon ipadala pa ini sa Presidente, ipadala pa ini sa IATF nga opisina nasyonal. May mga kopya natural ang mayor sa siyudad sa Bacolod, Congressman Greg Gasataya sa Anglon District sa Bacolod, pati si Gobernador Lacson. So ambot silingon, pagsiling nga ma-extensyon hasta Mayo 15, mahulat pa kita sa mga desisyon sang IATF National kon aprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte. So, angan-anganon ta. Kay kon pasugtan taya, ang Bacolod may extension gid ang enhanced community quarantine. Nga kon ako pamakoton personal nga opinyon, ako ya sugot ako nga may extension sang 15 dias nga aman. Wala pa kita makaibalo kung padayon nga magasaka, wala man naton ginapangamuyo kag ginapangayo, kay man padayon na pagsulod sang mga OFW, padayon na pagsulod sang pila naton ka mga kauturan gikan sa iban nga kapungsuran halin sa Metro Manila. Wala pa ta kasiguro, kay man to sige pasulod Negros Occidental, Bacolod, kadamo pa sa magasulod dire kag wala pa sang kasiguruhan kung bala ini sila wala nagabit-bit sang among kagaw. So ambot silingon, number one gid nga rason kung sa bagay bilog nga kalibutan wala pa sang baksin nga nadiskubrihan sa pagtapna sining kagaw ining coronavirus. Mientras tanto nga wala matukiban ang baksin o kung tambal sini, hindi kita makapangabuhi normal. Nga paano ka makapangabuhi normal nga padayon ang paglaton sining kagaw? Paano kita makapangabuhi normal nga wala pa sa natukiban nga baksin o bulong sining coronavirus nga ni? Pero para safety sa siyudad sa Bacolod, hindi tanay manaog sa general community quarantine. Kung pamangkuton ta, ang pila ka mga sektor na binagadi-negosyante, natural hindi na sila pabor ka palawigon pagati. Tuon man, ako na tong kag sa hindi. Pamigado, subong portigiman mo. Depende ini sa paglabi. Ang mag-inkwentro sini sa resolusyon sa siyudad sa Bacolod ang paglabi sa mga
dalagko nga negosyante kung may ara. Magagmay nga negosyante kung may ara. Ang pila ka apektado sini sang COVID-19. Kaya ako na itong kasi damo giman ang apektado mo. Damo wala makabaton bulig gikan sa gobyerno. Pamangkoton mo mga vendor, pamangkoton mo mga driver na to. Natural, hindi na sila konforme nga palawigon ang enhanced community quarantine. Pero papilion ta sila. Pulo pinitinsa kita jutay, nga buhi kita. Uloan to kita jutay, nga wala kita balatian. Sang sa iguon kita, wala naman itong inapangamuyo. Kabuhi na to ang baylo dire mo. So, hindi kita kapulo pinitinsya, hindi kita makahulat, 15 dias, nga extension. Amo na blang akon kung ako ya opinion ko ini. Wala ko ya sang bunggo nga opinion sa pila ka mga sektor kung gusto nila ya nga manaog sa general community quarantine. Ang ako niya opinion para man sa ikayong lawas sang bilog nga dakbanwa sa Bacolod para man isaton. Ang 15 dias kalapit sina nga extension para nga hindi magdamo para nga maluwas kita sa mamatay nga kagaw. So laton ta kung anong desisyon sang IATF National, anong desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte, kay wala kita madala mo sa high-risk nga mga lugar. Kung hindi ka madala sa high-risk nga lugar katulad sa probinsya, manaog sila sa general community quarantine. Ang Bacolod wala madala, pero por sigurado nga hindi na kita magbalik sa numero 1 naman, tagaan ta extension. 15 dias, kag upod ako sa resolusyon kag ang ginaduso sang sanggunian panglunsod. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kagatay. May mga panakot ini siya. Ining phytochemical, antioxidant, pangunta sa nagahubag nga atay. Subong man, maayo man ini siya. Kung mataas ang kolesterol mo, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetics, DTX 500 gid ang inyo kinahanglanon. Adlaw-adlaw nga tanan. Proteksyonan ta nga aton lawas, pabakuron ta, agod nga may ibato kita. Sining karon makatalagam nga panahon. Labi na gid ang kagaw nga nagalapta subong dalasang coronavirus nga ni. So kinahanglan, kung mabaskog ang lawas, protektado kita sa mga balakian. Kinahanglan naton ang DTX 500. Himuon naton nga batasan, imnon adlaw-adlaw para proteksyon kag para sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500 mabakal na paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ini dilibatihan ini. O madumduman na Pilipinas, ginpaidalom sang presidente sa state of calamity sa sulod sang 6 kabulan. Sa dalom sang Proclamation 929. Ambot silingon, 6 kabulan pwede. Pwede lang kakason kung daw wala na delikado sa coronavirus. Are, dilibatihan ini kay ang every klase, kundi supposed to be Hunyo. Di karon, ginaduso nga posibilidad bulan sang Setyembre magabukas ang klase. May ara man pila ka mga panugyan nga ginakonsiderar sa eksperto sa University of the Philippines nga nagasiling nga ang suspensyon sa klase mas maayo pagid tub-tub Disyembre o kon patapuson gid ang tuig agod mangin epektibo ang dugang nga paglapta sining COVID-19. Ti bangod sini nga mga proposal may mga adjustment sa pagbukas sang klase nga i-implementar tagsa ka area. Amot silingon lain-lain nga area pwede sila ka-implementar sa pagbukas ng klase Setyembre, Agosto, kag kung ano pa nga bulan ang gusto nila. Kay ang adjustment, ginpatigayon, bangod sining wala ginapaabot nga pagtuhaw sang kagaw, ining coronavirus nga ni. Nga ang dilibatihan ini, bangod ang mga pribado nga bulutuan, nagaagunto na. Luyag nila buksan ng klase sa bulan gid sang Hunyo nga aman. Ang pribado nga bulutuan kon pamatian tang agunto nila nya no work no pay wala kami sweldo ikumparar sa mga manunudlo sa gobyerno nga bulutuan which is para sa kon correct man. Nya hindi kami kabayad sang loan na mo no, patindog kami sa mga pasilidad in preparation sa bulan sang Hunyo. So, mabukas sila sa bulan sa Hunyo. Amo na siling ko, dilibatihan. Pwede ba lang nga magbukas ikaw sa bulan sa Hunyo, nga ara kita sa ipit pa karon kag delikado nga panahon. Di ang ginalagas ng private schools, income. Kag natural malang na, kaya hindi sila kabayad sila manunudlo, hindi sila kabayad sa staff nila. Nagpakayo sila sa bulutuan, preparasyon sa Hunyo. Pagkatapos, hindi ka makabukas klase, sa kundi abot silingon, wala ka income. Amo na siling ko, dilibatihan. Kaya man, gapati ko ya, depende sa presidente, gapati ko ya, nga ang mga mamalida kag presidente, hindi magsugot mo. Nga magbukas ang klase Hunyo, bago sa kadelikado nga panahon. Isa pa, ang tanan nga mga ginikanan nga may kabataan nag-eskwela sa pribado nga bulutuan, masugot ayan sila, nga ipabalikon ang ilang kabataan sa bulan sa Hunyo,
Sa amo sini nga perti ka delikado nga panahon, may mga physical, social distancing kita. Hindi niya malikawan ang estudyante pag abot skulahan niya, hidlawanay na, laksanay na, hindi mo na malikawan. So, dilibatihan ang ginaalungay kag ginaduso sang private schools nga maabre sila ya sa bulan sa Hunyo. Amo nang siling ko. Ang ako niya opinion, kung ibaylo sa edukasyon, importante, pinaka-importante sa palabuton sa bata ang edukasyon. Pero anhon mong edukasyon kung mabutang sa peligro ang kabuhi sa kabataan ka mga estudyante. Amo na siling ko, dilibatihan. Depende gyapon ina sa aton presidente. Masugot siya bala? Nga buksan sang pribado nga bulutuan sa bulan sa Hunyo, ini nga isyo balantayan. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 54 na. Diri kita ho, kung mag-loan ka subong, now na. Para may pundo ka, pananglitan nga aprubahan ini sang IATF National nga may extension kita sa Enhanced Community Quarantine, at least may pundo ka mo. Di kung mag-loan ka mo, loan ka mo sa manubo kayong saka para hindi ka mo mataman. Nubo ang saka para sa pag-loan mo sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehos ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehos ang construction kag renovation. Diyan ka mo makadto. Federlip Lending Corporation, ara lang,
sa second floor Carmen Building, Lesares Avenue, Bacolod City. Nagbutang gid sila sa tilait nga opisina para mangin mapos para sa inyo diri sa Bacolod, Door 104 XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Hindi lang Metropolitan Corporation, may araman sa corner Yungke, sa Dalan Goria, La Carlota City, Dalan Mabini, Son Pordas, Talisay City. So kung mag-loan ka para preparasyon, diri kita sa Federlip Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Damo-damo na gimana ang nalabutan sining panagtag bulig pinansyal gikan sa aton gobyerno. Luwas sa pila ka mga reklamo, ang reklamo nga pipila natural lang ina. Hindi man agad perpekto mo. May aragin man mga bintahuso, pero hindi gid tuman-tuman kadamo. May aragin man posibilidad mga barangay kapitan, pila ka mga barangay official nga medyo nagimo sang mga kalamalamahan, pero jutay lang ina sila nga porsyento. Ang importante sini, ang report sang presidente sang Pungsod Pilipinas nga ang target hindi maglubo sa 18 milyones low income nga household ang nakabenepisyo na sang government emergency cash subsidy. Ambot silingon, milyones na ang nakabaton ikumparar sa pipila ka mga reklamo. Amo na bla? Ang nagareklamo ti porte, amo lang ang ginatamod naton, amo lang inaarangka naton, pero ang nakabaton niya nga porte minilyon, wala naton pagtagaan igtalupangod. Amo nang siling ko, kung may reklamo, lang taon taman, pila ang reklamo? 20. Pila nagreklamo? 2,000. Pila nakabenepisyo? Milyones ang nakabenepisyo. So, ini ang mga reklamo, may tion na para sa ilaya. Ipadala ang ngangala nila, pag-abot sa tion niya, disgrasya sila kung barangay opisyal ka nga nagimo, kaya sa kalakasan, kag kamalamalang, kung isabton mo, pipilam lang bilog na. Kung ikaw ahinsa sa gobyerno, DSWD, kag iban pa, nga may pinilian ka, pag-abot sa tion nga reklamo, kasabton mo na ya. Pero, ang maayong nga balita, milyones na ang nakabaton subsidiya gikan sa gobyerno. So matotal mga 31 bilyones ang napanagtag na sa mga benepisyaryo. So kung makabati kita pila ka mga reklamo, tutukan, hanusan, tatudo, nga daw may sala pang gobyerno, daw hindi amo. Kung may ara 5,000 nga mga kalamalamahan nga nagluntad, ti kamalingking na ikumparar sa milyones, bilyones nga nakabato na sang benepisyo sa gobyerno. O man ang nareklamo sa gobyerno, nya kon jot dako nga sala sa gobyerno, balbalon ta. Pero ang kaymuan nga maayuhan, ang kaayuhan nga nahimo sa gobyerno, daw nalipatan ta. Ang ginatutukan na lang ang pipila kasala sa pila ka mga individual, which is para kon correct man. Kung gabalbal kita sang pila ka mga kalamalamahan sang pipila naton ka mga opisyal, tamdon taman ang kadamuon sa nabuligan nga subsidiya o kung bulig sang gobyerno sa aton sinipumuluyo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,